Ginako ni Jan na kwarta, 27 anyos nga nagabaligya sang illegal nga droga ang iaabyan nga si Robin Diasis, 28 anyos, kag sila ang naaresto sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit. Alas 9:53 ang gabi, Pebrero 1, ginpatigayon ang operasyon sa Barangay Tabuk, Suba, Haro, Iloilo City. Sa diin, nabaklan sang isa ka plastic sa isang ginapatian sa si Diasis gamit ang bypass money nga 16,000 pesos. Na-recover sa posisyon ni Diasis ang 15 tanan ka mga plastic sa ginapatian sa bu, kag nagabalor sang 1,414,000 pesos, kag nagabugat sang 208 grams. Na-recover man sa iyang posisyon ang kalibre 38 revolver nga may 5 ka mga bala. More or less 208 grams with the standard drug price amounting to 1,414,000 pesos. Dugang pa ni Benitez, may impormasyon naman sila kundi nagakuha sang supply ang mga arestado kag ilapag na subject sa validasyon. Karon nakahunong naman sa Haro Police Station ang mga arestado kag natala na nga pasakan sang kaso sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Code Republic Act 9165. Ako si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.